Dayon ginistoryahan siya ni Jesus. May isa ka tawo nga nagprepara sang dako nga punsyon, kag madamo ang iyang pang-imbitar. Pag-abot sang oras nga inugkaon na, insugo niya ang iya sulugoon nga kadtuan ang mga ginpang-imbitar kag silingon. Magkadto na kamo kay preparado na ang tanan. Pero kada isa sa ila nagbalibad nga hindi sila makakadto. Magsiling ang isa, pag-ulang ako nakabakal sang duta, kag kinahanglan nga kadtuan ko kag tan-awon. Gani pasensya lang anay ako. Nagsiling pagid ang isa, hindi ako makakadto kay bag-o lang ako nakabakal sa 10 ka baka. Kag tilawan ko, kun bala maayo iarado. Gani pasensya lang anay ako. Nagsiling pagid ang isa, bag-o gid ako gikasal. Gani hindi ako makakadto. Pagkatapos nagbalik ang sulugoon siya agalon kag ginsugiran niya kung haa hindi sila makakadto. Pagkabati sang agalon na akig siya, gani nagsiling siya sulugoon. Kadto didto sa mga karsada kag mga kalye sang aton banwa. Kag dal-a diri ang mga imol, mga pingkaw, mga bulag kag mga piang. Sang mahimo ato sang sulugoon, nagsiling siya sa iya agalon, "Sir, natuman ko na ang imo sugo, pero may bakanti pagid sa kalan-an." Gani nagsiling ang agalon sa iya, "Kadto didto sa mga dalan sa guwa sang banwa kag piliton mo ang mga tawo nga imo makita. Nga magkadto diri agud mapuno ang akon balay. Sugiran ko kamo sang matuod. Sa mga tawo nga akong giimbitar, wala gid sing may makatilaw sa ila sang akong ginpreparar nga pagkaon."